Bombo Business News. Kapin sa 25 ka mga negosyante kag investor halin sa Estados Unidos ng Amerika ang mag-aabot sa Pilipinas halin Hulyo 6 tubtob Hulyo 10. Ini nga business mission nagatuyo nga usisaon ang mga oportunidad para sa negosyo diri sa pungsod. Sunod sa Department of Trade and Industry o DTI, ang pagbisita nagatuyo nga mapabakod pa ang relasyon sa ekonomiya sang Pilipinas kag Estados Unidos kag makaengganyo sang dugang pa nga American companies nga mag-invest diri sa pungsod. Makigangot ang delegasyon sa mga opisyal sang gobyerno kag mga lider sa negosyo kag magabisita man sa mga nagapanguna nga economic hub sa Manila, Clark, Subic kag Corregidor. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate ganbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kahapon sang hapon. Maga-resume ang transaksyon alas 9 sabong nga aga. 61 pesos and 57 centavos ang bayad ng isa ka US dollar. 7 pesos and 85 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 57 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 41 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 12 centavos baylo sang euro.